The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa komentaryo, Firing Line! Sa mga issue, Firing Line! Aksyon! Firing Line! Upod kay Aksyon! Marlon Herovea! Firing line. Salawat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad sa inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line, November 22, tuwig 2022. Ang inyo ka-aksyon Marlon Herovea. DYEZ, Aksyon Radyo sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, unahon tagid hibalo ang lakat sang panahon with the PDMPD Action Gun Republika. Aksyon gam ngayong gabi, please come in. Gabi, aksyon Marno, sa aton mga listeners maing gabi hari. Ibalo naton lakat sang aton tiyempo sining gabi. Martes, kita karon Nobyembre 22, 2022. Intertropical Convergence Zone naga-influensya sa kabugusan sang aton pungsod. Ari siya naga-apekto sa Palawan kag southern portion sang Mindanao. Wag ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod na upod kita diri Western Visayas kag Negros Occidental. May pagulugal lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May naligwin ini nga pagulan ukon pagpanag-uob nga tugay ini sang ITCC ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang direksyon sang aton hangin kag ang kondisyon sang aton shoreline sa kadagatan kag baybayon ari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan kag ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludap sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kalmadong aton baybayon, may takos ini siya, wave height naton 0.6 hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 10:35 sining gabi dugay-dugay no. 0.6 ang aton hunas, magabalos ang tao. Alas 6:37, buwas na sa aga, 1.0 metro ang kadalumon. Kag alas 5:22, sinihapon nagtunod si Haring Adlaw, magapakita naman siya. Alas 5:46, buwas sa aga. Nagahamboy kita subong 25 hasta 32 degrees Celsius o 37 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Kamo ni, kabugusan sa aton lakat tempo sining gabi. Aksyon gan may mga lugar dere sa Negros Occidental nga na monitor kamo nga ginulan sa mga adlaw. Duha ka thunderstorms advisory. Pero daw nipis man lang hindi kwan. Mayara. Duha ka thunderstorms advisory na monitor naton. Isa sa aga, isa sa hapon. Sige, aksyon gan, salamat gid. Okay, welcome. Action Firing Line. PDMPD Provincial Disaster Management Program Revision. Action Gani Republika. Ari kita sa ika-22 nga adlaw na sa bulan sang Nobyembre, kabayunta nga matapos ining mga nabilin nga adlaw sang ika-11 nga bulan. Way lang sang weather disturbance, way lang sang bagyo. No, kay ginasilim ka aksyon sang pag-asa nga ang subong nga bulan sa Nobyembre may ara sang ginapaabot isa tub-tub duha ka bagyo nga magalaslas sa Pilipinas. Action Firing Line. Patilawaman kami bulan nga way sang malain nga panahon kag kon pwede pa lang hasta sa bulan sang Disyembre bala para nga at least mangin merry ang Christmas kag ang New Year mangin happy. Action Firing
Firing line! Firing line! Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hervoya, tutup sa tak ng alas 9 sa mga luyag magpadala sa inasining mensahe, komento kag reaksyon. Kung kamo ang nakalag-in na sa amo sa Facebook live, sa live stream, pwede gid nga idirekta ninyo padala dira ang inyo sa nga mensahe. Pwede man nga paamanan ninyo sa palupanamyaw. Importante, katamtaman lamang. Action! Firing line! Inang kasarangan lamang nga akomodar naton, hindi lang tuman ka lawig kag tuman ka damo bala, para nga mangin fair, para nga mangin patas man sa iban, nga luyag man mamunuhan. Action! Firing line! Firing line! 57 minutos nakaligan sa tak ng alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time sa News Center. Pag-aupdan kita ni Aksyon ang Defensor Lisay sa mga balita national, international kay iban pa, kag diri naman sa bahin sang technical control. Mangin katuwang nato ng puwersa nanday Aksyon Andelmar Madera with Aksyon Christian James Binares sa mga late tuners, sa mga bago lamang nakabukas sa ilasari radio, sa mga kaaksyunaton nga mga overseas Filipino workers, sa mga naga-start dira kag sa mga nagatrabaho sa ibang pungsod sang kalibutan. Basta mabatian ang Aksyon Radio Bacolod. Welcome kag kamusta kabuturan. Action! Firing line! Ano ba na ang mga balita nga dapat naton isugid sa inyo? Aber lainon tanay ang tulo templada bi sa aton sa balita. Antes ang mga balita naton sa nasyonal sa Pilipinas. Aber ulo istoryahan taman ang ginatawag nga FIFA World Cup. Medyo patag sa ginampang kita anay. Kaya ano ba lang FIFA, ano ba lang World Cup? No? Abi nyo ang pinakabantugon nga hampang sa bugos nga Pilipinas, abi nyo basketball, hindi football. Action! Firing line! Kay ang World Cup mga kaksyon, ang FIFA, FIFA, Federation International de Football Association, FIFA. Kompetisyon ini sa mga nasyon sa kalibutan nga may ara sang maayong nga humalampang sa patag sang football. Football ang tawag sa madamo nga mga pungsod sa kalibutan, pero sa iban nga pungsod, mga kaksyon, ano ganing tawag nila ne? Hindi football kundi tawag nila sa iban nga pungsod ya soccer. Action! Firing line! Mapa-soccer man, mapa-football man, isa lang na, tinda kanay bula. Action! Firing line! Ang hinampang ni mga kaksyon, isa ini sa ka-International Association Football Competition. Di sa aton di sa Pilipinas, may national football team man kita, hindi bla? Mayara kita ginatawag nga ASCALs. No? ASCALs. Ugaling kaya abilidad sa mga players ta daw hindi kataklad Action! Firing line! Inang hinampang ni subong sa World Cup mga kaksyon, ang ginaawayan dari kampyonato no? For finals na rin ginaawayan nila mga kaksyon. Ang mga naga-ilengkwentrohan na hindi basta-basta ang abilidad sa patagsang football mga kaksyon. Sa unakson na Christian James, anong ginampangan mo? Sa elementary o kon sa high school? Kagi ka pang football man? Oh, ako hindi ko malipatan nga sa high school. Ako kuning high school mga kaksyon mayara sang ginatawag nga intramural. No? Ang ako ning iniblaw sa may bababaw ni sang sa bati iskubla. May inagihan pa ni pinalian. Kaya nga mayara sa una, inang spatos balang sa football akson James. Ang spike bala. May spike sa una, iya nga taliwis gliya. No? Di may kasumpong ako nga digtogin tumupa sa ako sa nga batiis ang taliwis. Ay argoy umungot, gid mo. Action! Firing line! Gibot lang ko nagtululo na tanang pula nga bagay sa batiis ko. Nga pula na ginamidyas ko. Di subong ang pinalian arigapon. Di ba nang hindi ko malipatan kunampang nga football ang magambalan. Action! Firing line! Firing line! Amani balikan ta makaksyon ang World Cup nga ginahampang.
Te kon sa basketball may NBA. Kon sa football naman ti siyempre may World Cup nga ginahampang. Ti kon sa NBA may Michael Jordan. Ti si Michael Jordan isa sang pinakabantog nga basketball player, hindi bla? Ti nag-retire na si Jordan, subong ang sikat si Stephen Curry naman. Action firing line. Te kon sa NBA may Michael Jordan nga pinakabantog nga basketball player. Sa football naman, mayara man, hindi bla? Si Cristiano Ronaldo, Portuguese football star. Nagapanguna ini siya sa listahan sa mga most popular soccer players sa mga 2022 ha. Mayara sa sobra ya 477 milyones ka mga followers sa Instagram. May 153 milyones ka mga followers sa Facebook. Kag may 102.9 milyon ka mga followers pa sa iya sa nga Twitter account. Action firing line. May ginasiling nga most popular sport in the world. Ano bi ang pinakabantog nga hampang sa kalibutan? Di ko na ko maglantaw sa mga aksyon. Singki nga debate. Debated topic ini siya. Kung mangkuton mo ni ang mga sports enthusiast, lain-lain ang ila sa nga opinion kung ano para sa ila ang most popular sports kag nga anangin popular ina mga kaaksyon. So como soccer kon football ang ato sila ginahambalan subong bangod sa pagsugod na sang 2022 nga FIBA World Cup. Din bala nabutang nga pwesto ang soccer o kon ang football. Sugiran ta kamo. Action firing line. Ang mga football players amo ang pinakabantog. Kaya ang tawag sa ila sa regalaya ang pagkabig sa ilan ni Stars of millions of hearts. Portero. Tinghampang football itself may sobra 3.5 billion ka mga followers worldwide. Kabati man kamo sang balita nga mayara gani nga katabo stampede mo sampang sa football stadium, di ba? May stampede nga puno na permi stadium. Action firing line. So why naman siguro sang dapat kitang debatihan di kung ano ang pinakabantog nga hampang sa kalibutan kundi amo ng football. Ang tawag sa nasiling talakon kaisa sa iban nga nasyon, soccer. Kung ari ka diri sa Pilipinas, ang basketball amo na siyempreng pinakakilala nga hampang Pero sa pangkalibutan nun, kabalo kamo kundiin nga pwesto, tumupa ang basketball. Based sa datos sang World Atlas, amo ning ginkuha antas ang datos mga kakson, as of October sa rin 2022 lang. Number 1 ang pinakabantog nga hinampang sa kalibutan, ang football gid. Number 1 ang football. Action firing line. Ikaduwa, laka nyo lang batian ngampang ni cricket. Cricket. Ang cricket mayara sa 2.5 billion funds mga kaaksyon. Ang cricket ni bat and ball game nga ginahampang man sa duwa ka mga teams. May 11 ini ka mga players sa field. Doon nga Batman kabla. Popular kag mas bantog ini siya sa Australia kag sa United Kingdom. Ikatatlo sa pinakabantog nga hampang sa kalibutan, hockey. 2 billion iyang fans. Ikapat, tennis. 1 billion ang fans. Ikalima, volleyball. 900,000 million fans. Ikaanom, table tennis. 850 million fans. Ikapito lang basketball. Ang basketball, ikapito lang. May 800 million fans. Action firing line. Ting basketball yate siyempre one of the most popular sports dito sa Estados Unidos. Kama nagani nga dira na ginahiwat ang National Basketball Association o kon NBA. Si Dwight Howard nagbiya na sa NBA
Nagsaylo siya sa Thailand bla to mo. Ti subong siya ang pinakasikat sa Thailand. Action firing line. Saylo to sa biya sa NBA. Oh. Balik kita sa nagapadayon nga FIFA World Cup mga kaaksyon. Subong Aryo may isa pa diri kada talupang doon nga balita. Kaya ang venue nga ginpili subong sang FIFA nga ampangan subong nga 2022 World Cup Qatar. Sa Qatar sila hampang. Kabalo kamo kung pila lang populasyon sa Qatar? Lapit lang 3 milyon ka mga tao. Action firing line. Kag ambot kon nakabati na kamo sang mga taga-Qatar nga gahinugyaw gid kon magampang football. Sige lang kantuan tanibla. Sa Qatar ang venue subong makakso nagligad nga November 20. Nagligad lang nga Domingo ni. Nagumpisa ang mga hinampang makakson hasta ini December 18, 2022. So kung isip punta, mga isak bulan naman na 29 kadlaw ang balbalanay hampang makakson. Una ini siyang World Cup nga ginahiwat sa Arab World. Kag ikaduwa ini siya nga World Cup nga ginpatigayon sa Asia. Ikaduwa pala ni kay parts ang Asia ang Qatar, di ba? Matapos tong 2002 tournament sa South Korea kag sa Japan. No? Sa South Korea kag Japan 2002. Subong may ara sang 32 ka mga participating teams. Ining 32 ka mga pungsod ni ang ina sa nga awayan finals for championship game na ini mga kakson. Amo ini ang mga team nga mag-engkwentrohan na mga kakson para kwaon ang kampeonato. Pero pag abot sa 2026, 2026, every 4 years ni kada 4 bulan ni ginapatigayon ang World Cup. So grabe nga preparasyon, no? 4 ka bulan na preparasyon sa pungsod para sa balbalan ay hampang football mag-aksyon. Subong 2022, 32 ang participating teams. Pero pag abot sang tuig 2026 mga kaksyon, mahimo na ni siya 46 ka mga teams ang magapakigbahin sa enkwentro para sa finals, no? So dugangan nila for 2026 tournament mga kaaksyon. 8 ang venues dito sa may Qatar. Boselingon 8 ka mga stadiums sa Qatar mga kaaksyon. Sa 5 ka mga syudad. Ang hampang, ang kadabuon sa hampang 64. Sa sunod sa 29 ka adlaw 64 hampang mga kaaksyon sa 8 ka mga venues sa 8 man ka mga stadium sa Qatar. Action firing line. Ang pungsod France. Ang France mga kaaksyon, amo ni sa ang defending champion. Nagligad nga 2022 subong 2018. France ginpier dito sang France ang Croatia. Ang score 4-2. No? 4-2. Nagligad nga 2018 FIFA World Cup Final. Nagligad nga November 20, ari. Ang opening match mga kaaksyon sa tunga inisang mismo Qatar. Ang kontra sang Qatar, Ecuador dito sa Al Bayt Stadium, Al-Khor. Amo ning una gid nga World Cup appearance gali sang Qatar. First sila nga nag-intra sa World Cup mga kaaksyon. So ara sa ila ang ginatawag nga home court advantage. Bangod silang host mo. Sa ila lugar ginhampang. Galing subo sa mga taga-Qatar, Qatar players makakson kay bisan sa ila sa lugar ginhampang, perdes la. Why sila tada maka-score 2-0 ang score daog ang Ecuador. Action firing line. Daw hindi ni mayo nga record sa Qatar kay kung ako sa Qatar, wala nila sila tani nag-intra, no? Kay nagtatakto na ngalan nila sa World Cup bilang una nga nasyon nga among una nga host nation nga napierde sa ila sa nga opening game. Action firing line.
nagtatak man tod ngalan nila pero kapirdihan pa hindi kadalagan. Kay man ang tanan nga host nation nga naghampang sa opening game, te siyempre sa imo teritoryo mo, te siyempre imo nga team. Opening game dapat hambangin kada. Teng Qatar ho opening game pierdis la. Ang iban nga mga host nation nga naghampang sa opening game lunsay daog. Action firing line. Ang Qatar iya pierde. Anong rason? Kasi kung waigid nagpangibabaw ang home court advantage sa Qatar? Kay ano? Ang mga tao to sa ila, why hilig football? Kung ako maglantaw sa pwede gini nga rason, kag laban-laban daw amo gini natabo mo. Ha? Nga aman. Tesa na salintana ang populasyon sang Qatar as of 2021, lapit lang 3 milyon ang mga tao to. Plus, ari pagido, may naglanog nga balita mga kakson matapos ang unang hampang. Ang balita nga naglanog to sa Qatar nga ang 2022 World Cup organizers ginreport nga nagbayad sa mga fans para lang nga may malantaw. Action firing line. Ang mga kakson gumawa ang balita nga fake ang fans ang naglantaw ginbayaran para lang may tawo ang stadium. Tod pag-check ko sa stadium sang Qatar, damo-damo tod bakante nga plongkuan mo. Di magsiling kita iya World Cup mga kakson sa ibang nga nasyon nya ganalawas. Ang tao may stampede pa gani. Pero sa Qatar yaw, damo-damo blanco nga bangko. Action firing line. Wagid malikawan gumawa ang balita. Nga base kung ginbayaran ato mga fans kag naglantaw mga kakson. Pero dasig man to. Agin pagiwala sang organizer. May mga videos galing nga naglapta sa social media nga mismo sa tournament's opening ceremony. Nagligad nga November 20, dali ni naglanog ang naglaptang video sa social media nagapakita sa mga fans. Ang mga fans nagaparada kunos dalan mo. Sa Doha, Qatar, kag nagtipon sila sa Qatari airports, agad mag-welcome kuno sa mga teams nga nagaabot. Action firing line. Siyempre, kay kung wahida karon sa mag-welcome, magapalakpak sa mga nagaabot nga team, mangkot gina. Pero sa Pilipinas, nakasunod to be sa 32 ka teams, pag-abot nila sa Qatari airport, nasawaay lang, ang mga Filipino mangkot ginaya. Ano ding plastada sa inyo? Sa inyo pong sunban? Action firing line. Tiyan mo na, may issue pa mga kakson, pero sakon hindi anay ni paghalag ka palala ang issue niya. Kaya basi kung mapiktuhan bla, ang enkwentro sa ring 32 ka mga nasyon. Ugaling kay gumawa na rin espekulasyon nga ini nga mga fans ni ang state-sponsored. But silingon ginbayaran lang para kuno pagwaon nga damo kuno nag-welcome nga mga tao sa Qatar. Action firing line. Ipakalipas ang pila ka oras makakson ti dasig banto nagpatag ang Qatar World Cup Supreme Committee for Delivery and Legacy. Kaginhimutig nila ining balita. Dito normal lang normal lang nga ipanginwala mo kay sino man naabi ang mag-ako nga amo gid bantong natabo. Karon maguba na kamapiktuhan ang hinampang tubtob pagdaan sa December 18 ho. Action firing line. Pero kung jutay gin man ang tumalanaw, ang importante matapos lang ang 64 ka mga hampang mga kakson kababalanta. Kung sino ang kampiyon di para dason blang nga torneo tuig 2026. Pagitaan naman sang venue nga ang stadium nga ginahampangan hindi blam langawan. Action firing line. Di ang finals o kon championship game syempre hampangon gid na sa katapusan nga adlaw nga mo ng December 18 mga kakson. Ano nga mga pungsod ang nagaengkwentrohan ay damo sa pamangkot di sa ato sa communication no? No, ang 32 ka mga pungsod. Why di makasunod ang pungsod Pilipinas sa Action firing line. may ay group A, may mga tunga sila mo sa 8 ka mga grupo mga kakson. Ining 32 ka mga teams ti sa group A ara ng Qatar, Ecuador, Senegal, Netherlands. Sa group B, England, Iran, USA. May lugar nga Wales, Wallis, Blakon Basahon, tas Tagalog, Wales. Ang Wales,
pungsod man na sa nga kabahin sang United Kingdom. Action firing line. Sa Group C, aradang Argentina, ang Saudi Arabia. Ang Saudi Arabia may football player pa ya mo? May players pa ya? Ang Mexico, ang Poland. Group D naman, France, Australia, Denmark, Tunisia. Ang Group E, Spain, Costa Rica, Germany, Japan. Group F, Belgium, Canada, Morocco, Croatia. Group G, Brazil, Serbia, Switzerland, Cameroon. Kag ang Group H, Portugal, Ghana, Uruguay, kag South Korea. Arino, ang mga nakasulod, ang mga Asian countries nga nakasulod sa ding 32 ka mga participating teams, siyempre, ang Qatar, ang Iran, ang Saudi Arabia, ang Japan, kag South Korea. Isipon nato ni sa 2, 3, 4, 5 lang. No? 5 ka mga Asian countries ang nakasunod. Bao ka may pa sa 5, di isa sa ila kung tani makampyon ba? Action firing line. Galing kay ang Saudi Arabia sa 32 ka mga teams kon prediction na paghambalan. Ara isa sa ulihigid, ara sa nabutang sa ika-32 nga team. Action firing line. Brazil are the betting favorites. Nagligad sang way pa nagumpisa ang hinampang. Pero samtang nagahilapit ang November 20 nga among opening ceremony kag pagbukas sang hinampang maka-aksyon, sumaka di nga lansang Argentina. Ang anobla, ang ginapakot-pakot sang mga sports enthusiast, football enthusiast, nga magkampiyon nga team. Ti, number 1 ding Argentina, gino? Nag-number 2 na lang ang Brazil. Ika-3 ang Netherlands. Kag diin bla tumupa ang France nga amo nagligad nga kampiyon. Tumupa siya sa ika-9 na lang. Action firing line. Nga Argentina. Sa sunod sa 35 nila kahampa mag-aksyon, wala sila makaagi-pierdi ho. Subong lapit na lang malabot ang world record sang Italy. Nga 37 ka straight wins, 35 ng Argentina. Oh. Napierdi nilang Brazil 2 ka beses. Ang isa ka game patas draw. Sa ila 3 ka uling hampang mag-aksyon. Muna sa napierdi nila 2 ka beses sa Brazil, ang isa patas. Ang Brazil naman ang record sila unbeaten sa 15 nila sa kahampang. Why kagipierdi? Sulod sang 15 nila kahampang. Ang ulihi nga kapierdihan tinangkon kontra siyempre sa Argentina sang 2021 Copa America Final. Action firing line. Ang hampang sa Group A kag Group B pa lamang. Resulta na rin sa hampang. Sa Group A, ang maisa na kadaog magkakson Netherlands kag Ecuador. Ginpierdi sang Netherlands ang Senegal, ang score 2-0. Ginpierdi naman sang Ecuador ang host country nga Qatar 2-0. Why there is ang draw sa Group A? Sa Group B, ara pa lang hampang mo sa Group A ka Group B. Sa other groups makaksun way pa. Sa Group B, ang may isa kadaog amo ang England. Kinpierdi sang England ang Iran. Ang score makaksun 6-2. Porte kadamo sang mayad mag score sa wahin sa England. 6 gidyang na-score nila. 2 lang Iran. Action firing line. Ang hampang sang USA kontra sa Wales, mga kaksyon patas, 1-1 ang score. So balantayan, sinugidayhan ang makampiyon. Action Marlon Veladea sa Action Firing Line. Action Firing Line. Firing Line. Sige, akatuan tayo sige na ang balita lokal, pakarunan ko rin ang ibang sa nga balita nasyonal. Kaya ang balita, angot man na sa confirmation sa Commission on Appointments sa CA, hasta ang love life ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na munuhan pa mo. Action Firing Line. Damo gali si Tulfo bataan. O namunuhan sa deliberation kay nasang Commission on Appointments para nga makumpirmar niya sa appointment bilang tiglikom sang DSWD. Pakarunan ko lang niya.
Dari kita sabay sa balita lokal. Action Firing Line. Wala sa gihapon sang dakpanay ang biyahe magapabilin nga masulay. Baw. Si Bacolod Mayor Benitez nagpasiguro nga wala sa matabo nga dakpanay sang tradisyonal nga jeep sa Bacolod nga wala sang parangkisa sumugod buwas Miyerkules. Dungat na sang pagtakop sang 15 ka adlaw nga moratorium sa modernization, angot na sa modernization nga programa. Amo ning resulta sang pagsugulanon ni Benitez sa tiglawas sang LTFRB kag sa LTO kag iban pa sa nga mga personalidad nga concern sa saring isyu ni. Tiyang pagsirapol kay nasa agani sa City Mayor's Office dira sa Bacolod City Government Center. Si Mayor Benitez mayara sang pangabay sa tag-iya sa operator kung driver man sang traditional nga jeep mga kakson nga dapat magparehistro na sila bilang pribado. Parehistro anay bilang private para mahatagan sang interim service halin sa LTFRB o kung nagdatuwag nga provisional authority. Action Firing Line. Kag para magkasige-sige sang biyahe samtang way pa madesisyonan sang pinal na bala ang ining jeep ni modernization nga programa sa ato sa gobyerno. So ang matabo sini, sige lang yapon ang pagbiyahe sa mga daan nga salakyan. Bisan wa isang prangkisa, pero importante may registration ha. Kay may operation sa gihapon blang LTO. Angos sini mga wala sang rehistro nga unit sang salakyan. O sige lang yapon na. Ang pagbiyahe sa mga tradisyonal samtang way pa ni madesisyonan sang pinal ang kinaduso nga programa. Action Firing Line. Sa Bacolod may 1099 ka mga modernized units ang ginaprobahan mga kakson kag may 24 ka mga ruta na. Sa 24 ka mga ruta may 5 pa nga waay sang nagabiyahe. Pero ti samta nagalawig ang mga adlaw mga kakson taga nagasige man inabot ang dugang nga mga units sang modernized nga jeep mga kakson. Ang detalye dugang sini tutukan naton dugay-dugay. Action Firing Line. Samtang sobrato nga sa bilyon ka pesos portero, sobrato nga sa bilyon ka pesos nga ti 600 million ka pesos mo nga legislative building plano to koron deres Bacolod. Preparasyon kuno ini sa plano nga pagtunga sang syudad sa duwa ka mga distrito tod ka. Action Firing Line. Redistricting ang ginatuwag nga kung matigayon ti damo gid kaayuhan nga magabagting Redistricting kung matigayon damo gid sang kaayuhan nga magabagting. Agdamo man sang magatayada papili sa kada eleksyon. Action Firing Line. Pero ang balor sang legislative building 600 million pesos. Anong itsura man, kanong bayhon sining struktura man, siyempre tahom Balikanta pa ang new government center sa to. Asubong, tawag ko niya, ang tawag ko ni, hindi na new, kundi kaya nagdugay na mo. Di bila 2010 pa naging inagurahan ang new government center, hindi na new no? Kundi Bacolod City Government Center na risa. Ang bilis ang pagtukod sirin ibala mga ara sa 400 million ka pesos. Tibot sa lingon, mas kolokampiyon kag mas dako-dako ni gurong tukuron ni nga legislative building kabati dako man ang bilis ni. Action Firing Line. Kag kun isa pinal na makaksyon ang ining plano ni. Pwede gid mahambal nga indikasyon na nga madayon gid ang pagtunga sa Bacolod sa duwa sini ka mga distrito. Tiba-tiba naman tiba-tiba muna no man ko akon man. Damo naman sang kayuhan ang Bacolod not. Kon mahuman ining legislative building, ano matabo? Masaylo opisina mga opisyal halin sa Bacolod City Government Center. Kag-amalantayan diri bangod kumaryon gid man ang redistricting sa Bacolod. Piho gid mga kaaksyon, magasinumbali gid ni ang nagahara-hara sa pagkandidato bangod manginduhan ng kongresista, ang alkalde, ang vice-alkalde, kag mangin 16 naman ang pilion nga konsihal. Action Firing Line.
Anong tawag kung madayon ang redistricting? Bacolod South kag Bacolod North? Tiya maamog guro na eh. Kung damo opisyal, damo pangayuan, damo opisyal, damo man pwede nga palapitan na Bacolod noon nga gakinanglan sa mulik. San o gini matigayon man kag sino ba lang subong nga may plano na sa pagpapili pananglit marayon ang redistricting? Subong palang pabatsyag na kamuha. Now na! Action Firing Line! Daw si Boy Abunda ba? Ano ba ba sa ring balita sa bansang lokal? Clearing operation sa mga illegal nga struktura, wala pagalit ni masugdan ang pagpadayon sa implementasyon eh. Kaya may ara pagalit ginahulat nga pagsulundan o kon guidelines halin sa DILG. Uy nanon eh. Basi balabutan na naman isunod nga tuig blakag way gyapon ang guidelines. Hindi gyapon ma-issue mga kaksunti kung wala gadla guidelines, hindi man makagihong syudad. Action Firing Line! Siyempre, hindi pwede nga matumatong syudad eh. Pero kung tuturon gid, daw may local ordinance man nga nagahawan sa mga illegal nga struktura, purti naanad na kita galing mamati sang national nga mando kon illegal structures ang paghambalan. Nagligad nga pagpangalagad nato sa nga panatuntunan eh. Ginpabugtaw tanang balatyagon sa mga ahensya nga may ara sa obligasyon, di ba? Sa pagtuman sa ring road clearing operation. Pero wagid man gali sang operation kay way pa sang guidelines halin sa DILG nagligad tumera sila operation. Diri sa may dalan sa Lobisayna ho. Dira sa furniture blada nga business. May mga e-bike, tricycle, kay iban pagid sa nga mga nagaparking nga salakyan na motong gindubilian. Daw way pakita abi maanad sa kakatabo subong kung wala sang hangyo sang guidelines. Way sa nagapangabay, way sa nagahangyo sang guidelines. Kag kung maghalalang kahulat ang LGU, ang gakatabo makaksun di gibalikawan nga kung isa gakalabutan ina sang siyam-siyam. Action Firing Line! Hindi pwede nga manuhon kag ayoon na lang ang DILG kung pwede pagwa sang guidelines sa DILG bla, ma'am sir. Basi ko nga monitor ti budlay gid magpagwa sang temprano nga guidelines ang papangayo sang guidelines ngani. Malita basi kon sa central office bla may ato na to guidelines nga nabalay kag perma na lang ang ginulat or basi. Permahan na gani pero way lang maduduman bla bagod sang tuman kanamo nga mga trabaho. Action Firing Line! Pwede na nagali kung na permahan na pwede ma-issue sa maagigin man na sa regional ang guidelines. Ang regional amo na ang mapapanaog diri sa lokal, sa provincial, sa city kag municipal offices sang DILG. Aber medyo nasig-nasigon man nato ni pag may time. No? Kung pwede para nga kung sugdan gid man liwat ang pagbalik sang implementation sa road clearing operation. Kag matapos be panilagan ta kung din nga lugar kung barangay nga way nagatuman kag kilalahon ta naman ang mga opisyal sa barangay nga maisyuhan sang suspension order bangod sa pagbaliwalas mando sang gobyerno. Aber, nasirasigon ta. Action Firing Line! La 7:30. Action Radio Philippine Standard Time. Sige, amo tong pila sa ka mga tutukan ta nga mga balita sa ato sa nga pagpangalagad diri sa Martes nga edisyon sa inyo sering nga palatuntunan. Action Marlon Villanueva sa Action Firing Line! Action Firing Line! Aber, kita anay puwersa. Gulogin hawak kita anay kay sa ato sa nga pagpanumalik sagpuranta ang mga talalupang doon nga mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line! Barangay 684. Okay. Dirita na ho. Sa ato sa nga live stream. Sa Facebook Live. Okay, si Robert Taroma. Okay, sa babaw ta na ma-start sa babaw. Parang matalap-tap ta tanan, no?
Uh, si Ma'am Yvonne Boyser, Ma'am Yvonne, Merry Christmas, Happy New Year. Dan sharing. Salamat Ma'am Yvonne. Thank you, thank you. Ana Sinoro, thank you. Arama si Ditching Clyde. Si Jam Jam. Gamon dito ma si Jam Jam. O si partner ta, no? Maninay Harriet at Chong, maninay Toto Chong, no? Sang Apollo Restaurant. Do ko kay na ko kakanto na ba sila kay mahapit na dason bla maninay bla. Malagok ta sang medyo cold. Toto Aron Lamaro. Okay, nung plano ta Toto Aron sa barangay eleksyon. Okay. Ayaman ni Toto Aron barangay kagawad sa barangay Tangubong Toto Aron. Ani ko ta Binji Bantong, Meg, musta ka na? Okay lang. Robert Roma, good evening. Aksumaro, salamat gid. Ni ko Binji Bantong, mayong gabi. Sa December taya mahampang. Oh, sige. Daw ka pa batsag si amigo ta Binji Bantong mapuli sa December ba? Sige. Damo di sang kapaabot si mo toto amigo Benz, no? Sige. Good evening, hambal ni Robert Roma. Good evening, Sir Marlon. Tamiyaw kulang, Jovic, JV Banjola, monitor from Isabela. Okay. Good like ko nagapiraw-piraw ng ato sa di kalibutaw, no? Okay, Toto Bernard Salhay. Musta ka na, Nard? Okay lang. Sige, thank you. Action Mar, hambal ni Bernard Salhay. Good evening, Lihog Kotamiyaw. Kay Raul Kabalihin, watching live dari sa may sityo Sibod, Purok Kalubihan, Barangay Sampinit, Bago City. Salamat kay Bernardo. Si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am, Merry Christmas, Happy New Year. Oh, Ma'am Vanessa Mayo. Okay. Dirita ho sa ato sa live stream ho, aliswa antanay. Melvin Peñafiel, mayong gabi, Ryan Bilio, tamiyaw ko lang si Arnie Mata. Okay. Leia Yangares Kevel, from Talisay City, araman si Freylin Gunanaw. Good evening. Live ako galantaw from DSB. Thank you. Adi Hirisa, monitor na kami sa Tabao, proper Valladolid. Greet ko lang, Rose Cervantes, kapanyapon sa bunga. O sige. Tayo lang sa nga pagpanyapon. Jensky Mayag, good evening. Shout out ko taga San Enrique. Sa may sunugan, ang kapa-shout out si Jensky Mayag. Si Cecil Bikbik, good evening sa Marlon, watching from Yellow Bell, kagmayong pagpapati sa Orchids, Barangay Binubuhan. Cecil Bikbik, sa kay Mr. Rim Halaya, good evening. Arama si Alex Montes sa Gabanitor, salamat kid ang basketball sa Pilipinas, sir. Marpilit sa buot, miski hindi ang ayan. Iban ganin alyak na to si iban nga pungsod dito hampang ho. Ang PBA na nagbato na lang team nga nabugusan sa mga foreigner. Ang Bay Area bla kay mga dumuluong inatanan. Arama si Lori Morfin mayong gabi. Christian Benjas Villalobos, okay. Mas nagka-shine pa ang Pilipinas sa individual sports compare sa group sports. Kaya isang gymnastic kag pole vault o podman ang weightlifting kag taekwondo. Okay. Jo Marie Genovea. Si Toto Jo Marie. Sige. Kas ato Jo Marie Genovea. Sige. Sige, Jem. Lantaw ko live. Idelaos. Okay, good evening, Axtomar. Ari lang kami giyapon ni Nana Isabel. Milal Oligo, Kabayan. Okay. Tamyaw, Ma'am Vanessa, Star Doc Matmayo, Jinky Dialagdon. Noel Marca, Alex Montes. Melvin Peñafiel. Okay. Oscar Sola. Shout out idol, Oscar Sola. Vlog, support, follow po. Salamat. Okay. Sige. Arama si Imbong Dio Campo. Monitor kami. Okay. Wales, ara na siya sa Europe. Okay. Sige. Brazil at Argentina. Favorite ko na, sir, ang Argentina, sir, sang time pa na ni Diego Maradona. Okay. Lantawon tari kay sige. Alex Montes. Salamat kay Jovi Monaris. Oscar Sura pa shout out. Okay. Jen Alvarez. Okay. Manjo Arnejo mayong gabi. Nati pasostento evening, di kami makarelate sa topic mo, subong.
Wala hilig ang mga Pinoy sa football, boxing ang hilig ka Pinoy. Sige. Ang Pilipinas, wagid man tanto hilig sa football eh. Damo naman haslo nga politiko kung magduwa na ka-district ang syudad. Bacolod batuod nga madamo naman sang obra kag proyekto nga para sa pamaluyo. Salamat gid. Runner Aldo, payong gabi, Action Marlon, shout out lang sa taga Bantayan Island, Cebu. Okay. Sige, napunaw na ko hambal ni Alex Montesa ang road clearing 2. Keep safe. Salamat, Paul Spot the Third. Okay. Mercy Chris. Chris Piro, watching sa Isabela. John Sibalios. Payong gabi, Action Marlon, halong always. Ganit ko lang. Sibalios family, Ibi Magaluna, ask lang ko sa diin, subong si Sir Brian Morden. Okay. Sa iban nga nag-transfer, no? Jojo de Los Santos, salamat gid. Okay. Merry Chris Pino, palihog ko tamiyo, happy birthday kay Toto Algio. Okay. Mahal ni Mama Vanessa Mayo, greet ko lang da sa mga family ko sa Tangob, to my sister, Mrs. Alvarez, Nets Mercado, Herrera, and Inday Lina Mercado, Herrera. Okay. Inday Lina Mercado Herrera, Bustamante of Tangob, salamat gid. Merry Christmas man sa imo. Sige, advance Happy New Year. Imelda Madrigaliho, good evening, Action Mar, monitor kami sa Palayog, Banawasang Hirigaran. Sige, thank you. Saan ba yan? Babalik tayo kay Dugay. Amigo ta Bernard Tabino, sige, ga-monitor man. Sige. Piko ko ng balde to Bernard, amigo ta Bernard. Thank you. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga mailita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-titikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatuban
Malala. Tisiling ko sa iya, ako bala, kung ano ang akong ginagawa sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay kong pizza lang nga gitaya nga mo ito. Imo na ka lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Kataon. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon
aksyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox, isa ka balita may kantaran sa trahedya akong aksidente na mas nalanuno sa may Southern Negros mga kaaksyon mayara sang isa ka critical kag mayara sang gina-report nga ginbawi ang ginsang kabuhi. Action firing line. Pagkaronan tara no kay ara pa sa eksena sang insidente ang
police investigator. Diri kita anay sa COVID-19 vaccination sa mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Sangkad gid man ayahan ni Conway. Kaya ang kaso sa Bugos ka probinsya, kung basihan ta ang datos mga kakson sang Provincial Incident Management Team, bumalik na naman sa pagsaka kag ang Negros Occidental nalakip ini sa 8 ka mga probinsya sa pungsod nga may ara sang mataas nga positivity rate na kaligad nga si Mana. Action Firing Line. Ini suno sa Okta Resorts mga kaksyon. No? Dere sa Negros Occidental, ang sunod sang Cadiz may ara sang patigayonon nga 3 ka adlaw nga special COVID-19 vaccination days. Ang special COVID-19 vaccination days kabahin ini sa ginatawag nga pinaslakas campaign sang Marcos administration. Pero sa may sunod sang Cadiz, ang 3 ka adlaw nga vaccination days magasugod ini December 5 tub December 7. Ano ba lang ginatarget diri sang sunod? 3-day special vaccination days. Yang kaundan sa mga kaksyon ipasaysayta sa kay Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Kay si Mayor Escalante may ginpagwa ng executive order. May kangtanan siri. Ang Okta Resorts kahapon nagpagwa sa datos nga ang Metro Manila COVID-19 cases sumaka sa 7.6% as of November 19, sining 2022. Halin sa 7.5%. Yang nasiling siriya mo si Okta Resorts Fellow Gedo David. Action Firing Line. May 8 pa ka mga probinsya ang nakarecord sa pagsaka sang positivity rate. Ang 8 ni amoning Cagayan, Camarines Sur, Cavite, Isabela, La Union. Ang Rizal, ang Tarlac, kag ang Negros Occidental. Ti positivity rate as of November 19, 2022. Ang positivity rate na record nga very high sa Camarines Sur, Isabela, La Union, Tarlac, Aklan, Benguet, Misamis Oriental. Ang most notable spikes, ang mas talalupang doon nga pagbutsyog sang kaso, ara sa Isabela makaksuno, from 41.1 to 49.4%. Ti ang DOH sa COVID-19 tracker as of November 21, ang active COVID-19 infection sa bugos ka Pilipinas niya, ara sa 18,198. Action Firing Line. Firing Line. Hindi naging mandamo, pero ugaling kay ang kaso ara sa gihapon. Kag sa mga nakaligad gas mana niyo. Damo bala sa mga probinsya nga liwat na naman nga nagsaka ang kaso. Isa diri ang sa Negros Occidental, lapit naman 300 ang COVID-19 active cases. Nagligad to nga mga binulan kundi ka magsala Agosto o kon Setyembre. Ari na lamang ini mga kakson sa sobra 100 subong nagahilapit naman sa 300. Action Firing Line. Isa sa gidalantaw nga rason ko dari mga kakson kun nga jotay lamang ang mga pasyente. Maning pasalamatan ta kay bisan pa nga may ara sa positibo gihapon sa COVID-19. Jotay lang ang mga pasyente ang nagabatsyag sang lala nga sitwasyon. Hindi man good man sang pagpabakuna nila kontra COVID-19. Action Firing Line. Pero kung ang bakuna mga kakson dugay na abing inadlaw nga why ka makapa-booster dose, second dose, nga kadula ba ng epekto mga kakson? No? Kag nagahuyang na ang panaming muslawas siling ko kung tawo lang ng COVID-19, ginapanilagan niya ng mga tawo nga naglawig na ang pagpapakuna nila kag wala makapabooster mo. Kag basi kung nagatiid bla si COVID-19 kag dito naman sa sumunod sa why naka second dose kag why nakapabooster. Action Firing Line.
So, dapat may booster dose, may booster shots gid mga kaksyon. Amo nang panawagan gid sa ato sa gobyerno kakon pwede pa lang maniguro may second booster shots gid dapat. Ang iban gani may third booster shots pa mo. Porti may nagahambal mga nga daw hindi gid man advisable na. No? Ang Negros Occidental provincial government padayon nga nagkapasangkad din sila sa ila sa kampanya agod mabakunahan ang damo-damo nga mga nagrense kabanti hindi gid man malipod sa ato sa mga kaksyon nga nagaako gid man ato sa mga provincial officials mga kaksyon nga pigaw gyapon ang performance sa ato sa probinsya kon COVID-19 vaccination ang paghambalan. Action Firing Line. Ga pangita sang dugang pagid nga mga ideya ang ato sa nga provincial government para nga mainganyo ining mayara pagid gapon iya nga mga tawo diri sa Negros Occidental nga waay gid yakag nagalungo gid hindi gid ya magpaturok sang bakuna hindi mo mapilit kay nga way ba niya sang kasuguan nga nagaobligar sa tawo nga mapapakuna gid kontra COVID-19. Action Firing Line. May ara pa ibanda mga kaksyon nga may phobia. May ara gid sa nga kulba kita ya taliwis nga bahin sang injection nga kalipungan iya. So lain naman yang istorya. Ti ang Negros Occidental provincial government sa Nasalintra nagpasangkad din sa kampanya agod bakunahan booster dose o kung bisan second dose na lang ang mga yadto na kapauna na bakuna para nga magdugang man ang kabakod sang ila sa lawas no against Corona Disease 2019 o kon COVID-19. May ginlansar nga bakunahang bayan mo pinaslakas special vaccination days. Nakadtuan ko man gani ni nagligad ni nga mga binulan didto naging patigayon ho sa banwasang Murcia nga sa din ang isa sa mga undersecretary sang akon duwagid ganito ka mga undersecretaries bla kon assistant secretaries di ko lang manuduman basta duha to ka mga matag-as ka opisyal sang Department of Health ang nagsaksigid sang siring pinaslakas special vaccination days sa banwasang Murcia. Now, ang isa sa mga syudad nga may ara sang pagkahimuon nga special vaccination days man sa tuyo nga mapadamo pa ang mga residente nga mapabakunahan kag mapadasig-dasig ang pagbakuna ang pag-inganyo sa mga residente sang syudad among syudad sang Cadiz mga kaksyon. Sa Nasalintra kahapon lang nagin-issue nga executive order kon EO si Cadiz City Mayor Bading Escalante may kantaran sorry. Action Firing Line. Tiyempohan talang kay basit kung medyo sako-sako pa ba ang ato sa alkalde sang syudad para at least mapasaysay naton kung ano pagid ang mahimo matabo sa saring 3 ka adlaw nga vaccination days naging paagi ini sa executive order. Action Firing Line. Firing Line. Impunto alas 8 aksyon radio Philippine Standard Time. Sa lawan ko ng aksyon naan kung okay na ang signal ni Aksyon Dale Salazar. Maliton tanay sa detalye sa balita sa bayan sa Bacolod City Government Center. Kay tuman man katalalupan doon ang balita sa BCGC mga kaksyon. Kay nasang aga na istorya naton ang Secretary General sang S. Stone. Isa sa mga transport organization ng transport groups group diri sa Negros Occidental may angot sa siring pag-extend pagpalawig pa sang moratorium ceasefire sa nakpanay sa mga POV traditional jeepneys nga wala sang prangkesa. No? Iban pagis sa nga balita sa bayan sang Bacolod City Government Center si Mayor Albi Benitez nagpasalig nga magabulig gid siya sa mga traditional jeepneys tag-iya, driver, operator nga makakuha sa ring provisional authority no? Para nga at least makabiyahe sila tub Marso tuwing 2023. So kung naisipon naton mag-Marso
halin abi sa mga bulan, abutan ta December na lang. December, January, February, March. So matupa sa mga sobra lang 4 ka bulan ang extension nga kasugtan. Action firing line. Kag ang iban pagisa nga balita sa bayan sa Bacolod City Hall, ang Bacolod LGU angot ni sa road clearing operation ti ang Bacolod LGU nagahulat pa sang guidelines halin sa DILG. Action Radio City Hall report. Ang detalye sang nga balita sa report ni Action Dale sa Action Dale may gabi please kabin. Action Marliwat nga nagpatigayon sa pagsinapol closed door meeting si Bacolod Mayor Albi Benitez kaupod man ang mga tiglawas sang LTFRB kag LO kag ang munisig hapon ang na solusyon sang alkalde hangot sining mga concerns kag sentimiento man sa mga transport groups diri sa may Bacolod City ang sa pagpatuman sang modernization program Action Marlon. Kung madumduman buwas nga adlaw supposed to be mag-end na ang first nga 15 days nga moratorium nga wala sang dak panay sa bahin sang LTO sa mga traditional nga wala sang franchise Action Marlon pero ti ang mayo nga development is extended ang moratorium for the next 2 weeks Action Marlon kag amo ni siya ang good news no sa bahin ni Bacolod Mayor Albi Benitez. So kaina sa closed door meeting nga ginapatawag diri no sang alkalde sang syudad sa Bacolod dito Action Marlon ti gintalakay sa gihapon ang concern sining makatapos ang transport diri sa may Bacolod City kay kun may mga transport ya kun may dak panay buwas nga adlaw diri magamulta bago din 3 minutos nakaliga sa tak na alas 8. Balikan ta sa aksyon na dahil Salazar na dulang signal niya. Ang report nga inyo sa digin na papatian na resulta inisang sinapol kainagin patigayon dira sa may tanatapan ni Bacolod City Mayor Benitez with representative no sang LTFRB. Ano man ang extension mga another 15 days kung anong plastada Action Dale? Yes, Action Mar. Sa na-mention ta na kung wala na extend ining moratorium sa bahin sang traditional nga masalakyan Action Mar nga wala sang franchise may mga drivers si kag operators nga magauntat ta biyahe buwas nga adlaw pero temo ta gani ang development good news no based on sa announcement ni Mayor Albi Benitez nga extended for another 15 days or more or less 2 weeks Action Marlon iti ang palayag ba sa mga transport group kasi kung may dak panay gid man buwas nga adlaw hindi nila pang irisgo ang 120 pesos na kita sa kadlaw sa 120,000 nga penalty in kaso nga madakpan Action Marlon no so amo na no ang palayag diri sa alkalde nga dapat hindi na mahadlok ang mga drivers sa buwas nga adlaw nga may expired franchise nga hindi na sila magbiyahe bangod si confirm ni siya nga wala sang dak panay sa gihapon sa bahin sang Land Transportation Office. So sa closed door meeting kaina nga ginpatawag sang alkalde dito naghinunanon kaupo ng LTO kag LTFRB representative kagagin pala diri ni Mayor Albi Benitez Action Marlon nga ang ayo lang diri sang LTO is dapat ma-register kining mga traditional nga mga jeep Action Marlon kay ang gina-consider man diri isang public safety dapat may mga insurances dapat secured sa gihapon ang riding public rason nga yung panawagan diri sa alkalde is dapat magparehistro gid hining mga public utility vehicles sa bahin sang LTO Action Marlon kay once ma-register based sa explanation ni Mayor Albi pwede silang matagan sa gihapon sang LTFRB sang provisional authority nga ginatawag Action Marlon kung interim bala or temporary permit nga i-allow lang sa gihapon nga makabiyahe ni mga traditional nga jeep tubtob March 2023. Kaya ang palayag diri ni Mayor Albi nga diri sa may Bacolod City hindi pa man yung tanan nga ruta may rasang modernized jeep Action Marlon rason nga ti maka-issue sa gihapon no ang LTFRB Region 6 sang provisional authority nga ginatawag nga para sa gihapon makabiyahe ining mga traditional nga jeep tubtob Marso tuig 2023 Action Marlon. So sa Bacolod City kay madumduman ang ginaprubahan sang LTFRB is 1,099 nga unit sang moderno nga mga salakyan. Magabiyahe ni sila sa 24 tanan ka mga ruta pero based sa record sang syudad
sa 24 ka mga ruta, may 5 ka Action Marlon ka mga ruta ha, nga wala pa yasang takers o kon na applicant kag amo pa rin ang ginaulat pa karon sang mga attached agencies sang Department of Transportation. Kung madumduman more or less, masulusobra pala ka 100 ka mga modernized jeep ang nag-operate diri sa may Bacolod City. Kay kung basihan natin ang statement the other day ni Bacolod Vice Mayor Sid Pamilyaran, sila nga pag sinapos sa mga pribado dito nga mga operators sa modernized jeep, may mga model ng mga salakyan ngiti manug-abot pero end of the year pa, mayara next year pa Action Marlon, so hindi pa mapaktan kung saan ugid makompleto ining 1,099 nga units nga mag-operate diri sa may syudad sang Bacolod. So suliton ta lang ang solusyon diri ni Mayor Albi Benitez ginapangabay ang mga operator sang tradisyonal nga mga jeep na mag-register lang sa gihapon sa LTO para ma-issuean sila sang LTFRB sang Provisional Authority until March 2023 Action Marlon. Okay, ang registration na ginamuno Action Delna, wala na sang deadline nga ginatawag? Within 15 days Action Marlon. Within 15 days, okay. Ginapangabay diri si Mayor Albi Benitez nga samtang extended ang moratorium na dapat maproseso ini sa mga small operators diri sa may Bacolod City kay the kadensyon man kay na si Mayor Albi nga makabulig man bala ang syudad process nga makakuha sang provisional authority nga ginatawaga ining mga operator Action Marlon dito sa may LTFRB. So mo to kay na dimension sang pila ka mga representative na dalo nang inasiling nga salakyan sa LTO for inspection and then makapakigangot sila sa Bacolod LG Action Marlon kag babuligan process dito sa may regional office sang LTFRB para may issuean sang provisional authority. Pagkatapos naton si Bacolod Mayor Albi Benitez. Ang agreement subong is we are now entering what we call a transfer plan. Okay, the transfer plan will legitimize para hindi sila daw illegal nga gadlagan sa aton nga dalan, no, by providing them with an interim service based on the certain requirements that we will set forth that we will put forward from LTFRB. Si LTO naman masunod malala siya. Ang ayo lang sang LTO, nga tanan nga mga vehicles should be registered. Kaya di ka kadlagan kung wala ka rehistro. Right? So, miskin private sila, pag register private, matagan sila sang interim service, wala problema. Correct? So, hindi sila makulban nga pag nag-register sila, hindi na ko kabiyahe ang as public transport, no? Kay private ang register nila. Matagan sila sang interim service, halin sa LTFRB, wala na problema. Okay, so anong kinahanglan mo? Una na i-register nila ilang salakyan sa amon, no? Dalugin nila to palihog ang ilang units for inspection. Kay usual man ang aton mga drivers operators kabala na sila. Inspect naman anay and then afterwards pagpalapit sa City Hall for all purposes. For the interim service nga ginagawa. Ay LTFRB na kabati naman sila, no? And I think amuni ang kinahanglan himuon to ensure the security of our riding public. Asmar, nabatian si Bacolod Mayor Albi Benitez. Ang ginamensyon niya nga interim service permit no, na pagkakuhaan sa LTFRB. Amo ni siya ang provisional authority, ang other term ni Action Marlon na ngati makaala lang bala sa gihapon ang mga traditional jeep nga may expired nga franchise nga mag-operate sa gihapon until March 2023. Wala diri nagauntat ang tikang sang Bacolod LGU para masolusyonan ang concern sa mga small operators. Bangod, magluwas ni Action Marlon nakapagigaangot naman si Mayor Albi Benitez kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kag iya sinigin pahayag nga magasabit no sang communication or formal na sulat si Mayor Albi kay DOTR Sec Bautista kag dito niya palambot ang mga lehitimo o kung ginalantaw bala mga valid ba na nga concern na sang mga operators diri sa may Bacolod City nga tikon mahimo suportahan ang modernization program pero hindi lang sila magsulod sa mga kooperatiba o kung corporation nga ginatawag Action Marlon. Kumbaga may mga provision sa modernization program nga hindi or wala ginapaboran sang mga operator Action Marlon. Rason nga ti magaserbe diri nga kahitay si Mayor Albi para mapalambot dito sa may gobyerno nasyonal. Pero sa initial Action Marlon, nakastorihanay si Mayor Albi kag si DOTR Sec Bautista
kag nagahulat no si Sec Bautista according sa sang ni formal communication para ma-review man in kaso may gid man sang mga valid nga concern ining magagmay nga mga operators especially diri sa may Bacolod City. Balikan naton si Mayor Aldi Benitez. Ang ilalang ayo, ang mga ibang nga provisions, mga ibang nga mga palisisang modernization program is land or i-modify or i-amend. Right? So, amo na ang aton nga ayoon sa DOTR, okay, para mabalanta kung ano gid ang stand moving forward. No, so may initial discussions sa kay Secretary Bautista, pamatian niya. So we will review that. So may mga points ko nang basic valid, so they would like to wait for my letter and then they will review and revert to us accordingly. Action Mar, liwat nga nabatan ng tingog ni Bacolod Mayor Aldi Benitez. No? So far, wala man, Asondel, kung babati, ang tanaw waigid man niya siling gapabaya ang ato siling nga sunod. Kag sa siling ginaayo nga pagparehistro nila para makakuha sa provisional authority, handa man guro Asondel dari ang sunod nga magbulig sa ila proseso. Yes, actually, Marlon. Kaya may arapas sa mga validation nga pati gayon nun, ang Bacolod LGU, nga tiining ng mga salakyan, under diri sa may Bacolod City, nga nagabiyahe sa sining nga ruta, no? So may mga validation pa nga ikandaka, antes man nga ipalambot dito sa regional office ang listahan sining mga salakyan, no? Nga traditional sa Bacolod City, nga may expired na nga franchise, kag i-allow no nga makabiyahe until March 2023. Ay kung basihan din nato Action Marlon ang numero sa mga modernized units sa may syudad daw nga ti 1,099 ang gin-approve sa LTFRB pero ti more than 100 plus pa lang no last time mga 173 kag damo pa sang mga ruta ano ang ginakulang sang modernized jeep Action Marlon. So matong first step iparehistro ang traditional nga jeep and then ang LTFRB Region 6 ang mag-issue sang interim service permit o kon provisional authority. Sa 15 dias Action Dale, adto to kon mga pilagani ang sa datos o sa record sa syudad, pila ang traditional POVs nga wa isang parangkisa de? Ang wala nato na Action Mar nakuha din ang datos pero according sa Bacolod PIO may 2,445 ka mga public utility jeepneys ang may original nga franchise sa ilasang tuig 2020. Actually 44 ni tanan ka ruta Action Marlon antes nga ipatuman ining ginatawag nila nga local public transport route plan o kon LPTRP. Kaya mo din ginaklaro nga wala pa na gina-implement ang LPTRP or wala pa ba nag-a-apply ining ang LPTRP Action Marlon para sa 173 pa lamang so far ka mga jeep nga nagabiyahe diri sa may Bacolod City Action Marlon. So daan pa ni nga ruta so far diri sa may syudad 44 sa gihapon pero under LPTRP 24 na gid lamang ka mga ruta kaniya sa mga ruta Action Marlon daw gin merge bala nga daw gin merge ang alagyan sining mga moderno nga mga salakyan no tiya man ang syudad sa Bacolod may mga steps man nga ginahimo para ti pamatian man ining concerns pero kay nara matugin na si Councilor Alvic Torresino ang chairman sa Committee on Transportation nga nagklaro ti ang ginaubra din ni Mayor Albi Benitez daw ang term dito is intercessor Action Marlon kundi daw median bala daw bridge lang gid lamang diri siya no para ma-endorse man ining mga sentiments kag concern sang small operators sa Marshall sa Bacolod dito sa may national government no kay ang iba na Action Marlon nag-post sabi sa social media kay basid labas nga adlaw wala na sang mga salakyan nga magabiyahe pero tiyan mo ni siya ang good development bangod extended sa gihapon ang moratorium samtang sige-sige ang pagproseso no sa mga documents sa tudtong mapalawig ang pag-operate sa mga traditional nga jeep until 20. Alas 8:16 Action Radio Philippines Standard Time. So, ang aton diri siguro mapanugyan sa operator sang sining traditional nga jeepneys diri sa Bacolod kay ginasiling ho nga 15 dias ang ginhatag para nga maproseso ang pagparehistro. Mas mayo nga temprano guro i-process na kadaan. Kay Action Del ko malabutan 15 dias na ni ginamuno nga waay pa makaparehistro na matabo sa jeep man.
possibly actually Marlon, another extension naman. Okay. Ang ito ganyan, Malimir Avi Benitez, hindi siya makambal nga basi 2 weeks, another 2 weeks na extension. Kaya di basi bala hindi matulo tapos process ang tanang mga documents. Kung matapos ay ning ikadua nga 15 days, basi ma-extend liwat ang moratorium. Sige. Daw lastik ko nga ginaunat gilakson na del. Unaton. Correct action, Marlon. Kaya ang concern diri is ang mga pamilya bala nga mga apektuhan, kaya amo ning livelihood no sa aton sining mga kauturan, masobra 2,000 no ka mga drivers action, Marlon nga dako ang kawadana. In kaso nga hindi sila pag i-allow nga mag-operate diri sa may Bacolod City action, Marlon. Sige. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ginkwadre naton sang reaksyon si Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III angot ini sa damlaglang operation or joint operation sang City Legal Office Enforcement Unit Lakitmana ang Bacolod Traffic Authority Office. So yes, sinigin pahayag nga nagaakto so far lamang action, Marlon ang enforcement unit in kaso nga mayara sang reklamo o kon concern ni kung madumdaman mo mismo si Bitaw Head Police Major John Giliba. Amo to siya ang nag-reach out sa CLO para makakandak dira sa clearing operation sa bayan sa Barangay 27 sa may Lopez Haines Street kung sa dinti may mga illegal structures no kaya depensa naman dire sang mga naga-negosyo dira sa lugar sa mga furnitures ngati ang ginatan-aw nga naga-obstruct ang mga e-bike, mga tricycle, tricycada dira sa lugar. So according dire kay Attorney Maghari ngati bisan mayara na sang mando from national government nga sige-sigihod ang clearing operation pero so far wala pa sila sang may nabaton nga specific nga guidelines rason nga ti amuman ni sa karon ang ginahulat sa sang Bacolod LG Auction, Marlon kay base wala sa bag-o nga guidelines base mayara sang mas patutukan ang DILG kundi dapat ang i-priority angot sining pagpadayon sang road clearing operation. Pamatay naton si City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Dito may directive ano nga ongoing ang clearing, ang legal structure. So amat-amaton na. Wala pa man gid specific so gina-treat na naton per complaint lang. So kahulat kita guidelines sa DILG no kay may specifics gid yang i-achieve sa clearing. So once the guidelines is out, ginahulat na naman lang kay may directive na ng pabalo na mo kamo. Pero dapat sir, i-sustain sa mga barangay man sir, itong na-demolish na pala sa'yo nga nagbalik. Oo. So technically, once ma-clear sa City Legal, ang ma-monitor ng mga barangays, kay may requirement man ng DLG sila mong bantayan ng clearing na hindi mabalikan. Nabatian ang tingog ni City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Mga update, balita gikan sa Bacolod City Hall ang kanyo Action Dale Salazar. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action na Dale. Ini nga bahin dalong sa ato sa kaalwan sa nga Dithwi Bayo. Amo ning pinakabag-o garantisado kag epektibo nga pangontra sa kaga. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, million na. Sa live stream, okay, i-acknowledge na rin kung nagpataladugang kami sa Hill. Sige, okay, nasaka tayo sa bababaw, parang makulokompleto ta. Sige, dari kita kay Michael Cordero, Sol Cordero, mayong gabi. Si Mary Crispino, Vanessa Mayo, okay. Fan page Salonga in Minnesota, share, okay. Sige, salamat, good. Si Didane Jonah, isolta di sa headline late listener. Okay lang, no problem na, kaya pwede man ma-rewind, no? Rewind.
Ricky Calves. Okay. Good evening, Action. Good evening, Action. Aprek, Nani, Iki, Tiwi, Norma, Mundo, Bita, Diana, Merlinda, Pahinanag Family, Barangay Tampalon, Cabancala City, Gabonitor. Si Aljon Alfonso, good evening, Action Marlon, monitor kami from Barangay Bakong, Bago City. Okay. Sa Alfonso Family, sa Bago City. Good evening, monitor naman kami dari sa Mycelian Homes. Stay safe. Thank you. Araniel Gonzalez, good evening. Arila kami di monitor. Si Gemma Zulueta Infante Araban, watching from Silay, Kagawad Infante. Kagawad, salamat kid. Si Selbekbek Cambalya. Okay. Sakay ma sila bayog sang mailom. Mayong gabi sa Marlon, tamyaw kay RG sa Rapanan, Magbanwa, kay Evelyn Lohira, Sally Maghad, Juanito, Bilyasa sang Orchids. Lilian Talina Claridad, good evening, salamat. Standby, balik tayo gadugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong barkada, ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga basi ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di sa linggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon.
kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabatik ka. Kaya natanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang ka, di kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight.
Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB mayara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face,
skin to skin, mouth to skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga Suggest nga oras nga pinakakampiyon nga mag-inom kita sa ring DTX cafe. Kamay cafe time, no? Ara sa tunga sa 9:30 AM kag 11:30 AM. Kag may araman alauna imedia ang tagna sang hapon mga ka-aksyon. DTX Coffee Mix. Kag diri kita mga ka-aksyon sa actually may ara kita sa gina-follow up sa Resalentara sa banwa sang kon sa may southern Negros Occidental aksidente, no? Depende na karon kung mga available na ang linya sang ato sining kapulisan nga nagapatigayon sa sining investigasyon. Inenggin patawa ko siya magsundaan. Dalagad no kay importante inihong nga kundi uso subong ang pagpa-encash bla sa ginatawag nga GCash, no? Sa GCash nga kwan nga ginatawag na kakson parang at least mabuligan tre kay nano man ang plastada siniman natabo mga ka-aksyon nga kundi may ara sang nagpa-encash 1,000 pero natabo mga ka-aksyon imbes nga 1,000 lang ang pasulod ya naghimo ya 10,000, no? Napa-record naman isang complainant sa bahin sang PNP. Pero ibalaon tari ko na ni Soryas ne online sa Ari sa aton sring linya si Miss Arla inutok kon na insakto ko kay medyo blurred ang ginsent dari sa aton. Hello Miss Arla, mayong gabi. Mayong gabi. Dalagid no kay dula sa hello ma'am. Hello na. Oo, medyo daw pigaw signal ta. Hello. Action na radio mama. Ina-check tang signal parang at least mangin klarong signal. Hello ma'am, mara ka na? Yes, oo. Si ganay si Ma'am Arla, no? Arla. Okay, si Ma'am Arla Sanyal. Sanyal, oo. Ma'am Arla Sanyal, oo. Ma'am Arla, arid rin na basahan ko gin pa blatter ni mo may kantaran. Sa sring supposed to be kuntani 1,000 lang ang i-load nimo sa ining natawag na GCash pero natabo is 10,000. Kag ining na loadan nimo nga 10,000 hindi na ma-contact tubtubo. So ma'am, istorya hitabi nano natabo man kag di na rin natabo. Bali kagapon kasi sa customer sa asa. So ako nang tapos 2,000 na tapato. Okay. Ma'am. Oh, sige. Dalagay mama. Tawagan ta siguro. Dalaga matawag kami liwat sa mo Ma'am Arla kay daw pigaw gid ato sa ding signal basi ko magkapangita-ngita kada sang iban nga pwesto. Tawagan ta pa si Axon Nel Marbe. Parang kay daw hindi gid mayo klaro ang yesterday nga signal no nakadula-dula no. Reklamo ini makakson sa isa ka persona kadako sang sumulod 10,000 imbes kontada nga 1,000 lang. Why get gen expectar nga amo ni no manabutanti ang report di is ikalta sa ibuhin sa siya. Okay na signal Ma'am Marla? Hello ma'am? Hello.
Hello, sir. Yes, okay na. Sige. Ma'am Arla, diyan ka na inyo natabo ka sa natabo de? Bali, kagapon na, sir, mga 5:20 sang hapon sa Amar. Amar Plaza. May customer na nga nagagawa na sa Gcash siya, si Jennifer Aim lang. Tapos, 1,000 na nang ipakasin niya. So, siyempre, sir, ako ga-transact. Tapos doon nag-busy ko lang may nag-interrupt yung mga customer man. So na-send ko siya 10,000. Oy. Tapos gin-contact na sa namon. Kagapon garing pa na iya cellphone. Ara ka silang number. Sang mga 5:20, 5:30 asa 6 PM garing pa na, sir. Ga-text pa ko siya nga kung pwede ibalik kasi siyempre kabalo man sa 1,000 ang iya pakasin. So naka-receive sa 10,000. Naging tawagan naman ang hotline sa Gcash, na-cash out yan actually kagapon pa. So wala na zero na gid nga Gcash, sir. Sabot sa lingon na Anthony Jennifer M. Nga Jennifer M lang nga pero. Amo na sa sir sa Gcash. Okay. Hindi na sa actually Jennifer G lang nasa tapos asterisk tapos R sa punta. So may ginapapilapan kami na nga mag-cash-in ka sa atong customer na sulat yan na ingalan. Okay. Jennifer M lang. Wala kami kano sa apelido. So syempre wala pa kami nag-action, sir, kay ginahulat namon nga ibalik yan malang or bala makonsensya sa kay syempre 9,000 sir mong dako na i-charge sa akon. Kag nabalaan niya. Dahil sa ginansya sa Gcash, tapos perdihan pa 9,000. Gani, nabalaan gito ni Jennifer nga ang na-load siya is 10,000. Yes, sigurado sir. gid. Oo, kay gin-contact din namon si Gcash hotline, nasulod siya. Actually, hindi na kami mabuligan ni Gcash, kay na-cash out na, hindi na ma-hold. Nga man, anong plastada Inday Arla nga imbes kung tani 1,000 nga nag 10,000 ana pasulod mo? Oo, kay example, sir, ano ko mo ka-transact ko gin-direct ko transact siya, ko cellphone. Tapos do may customer mo ko bala, sir, sa load nga mamapaload amo ni Globe Dealers man. Do na interrupt ko bala ti sige kuya transact. Di pag hindi mo mahingagaw cancel si Gcash kay kadasig siya, sir, mag-send mo dayon automatic buhin sa account. So pagkabalo ko nga 10,000 na send ko siya, gintawgan ko sa wala ako ginasabat, gintextan ko sa wala emang ko gina-replyan. Tapos off ng cellphone until now. So Tani, ibalik ka lang, sir, kung sino may kakilala nga mo ng number. Lag tabi lawag sang number ya Mamarlo? Dali lang sir, Kay kung may intention siya nga ibalik to kung tani, kahapon pa lang tani, hindi Arla, ginbalik yun na, di ba? Oo, kung may intention niya, sir, dapat kinakagapon kung kagina. Pero kung makita... Hindi sa interesado, kabalogit siya nga i-charge, kabalogit siya nga 1,000 ang gidiyagin bayran. So, kamo nga... kamo nga sa imo na tabuan ni Inday Arla, ano ang mangin plastada na kung hindi kayo masauli mabalik ni? Kung hindi siya mabalik, ako ginamakabayad. Kaya iyahin na sa ginaobrahan mo, no? Oo, kasi siyempre sala ko mong admit ko man kay 1,000 ang ginlawag, tapos na-load ko ang 10,000. Yan, di ba, no? Ara na number ya? Sir, 0946 559 3659. Amo lang, sir, pero tapos nag-ano ka sa Gcash, ang yangalan si Jennifer M lang. Okay. Tapos Lang to be sulit Inday Arla sa number? 0946 559 3659. Sige. 559-3659. Yes, sir. Nabo kita sang listeners subong Inday Arla. Sigurado ko nga ginatry nila ini dial ining numero kag kun kilala nila na kag naka phone box sila sa nga cellphone maapir gyud ang ngalan, di ba? So kabay pa nga mabuligan ini Inday Arla. So nano ang imo sa mapanugyan sa mga
iban pa da nga may trabaho pareho sa imo sa ubra nga nagapa-inka sa GCash. Anong imo sa mapanugyan sila in the law? Ang mahambal ko lang kung mag-transact sila Gcash, sir, dapat fokusan nila. Double check nila o 3 times pa nila i-check before i-send. Kay may aragid yung customer nga magsubra o kung marong send, may aragid hindi mabalik. Luwas ang mayo nga tao nga makapaminsan nga maluoy pa sa transact, sir. First time na natabo sa imo Inday Arla nga naggasala ka sa pagpasulod sa nga sining GCash? Yes, sir. Dapat nga transaksyon na liligad pero first time ko ginasala. Napalater mo. First time nasala, ang tao nga nasalaan ko, hindi pa mayo. Balit. So kabay pa nga may nakabati to sang paglawag mo sang numero ni Jennifer M. Kag kung si Jennifer M nag-monitor man da, balik kay loe man ta sa kay Inday Arla ni ho sa iya iniya ay didak sa ulihi ni kun hindi ini balik. Anyway, Inday Arla kabay pa no nga may positive ding paabuton ta sa sining imo sining panawagan. Napablatter mo sa police dahi? Yes, sir. Sa Station 1, no? Sa Station 1. Okay. Sige ni Arla, salamat gid kag kabay pa nga may maayo ning resulta. Okay, thank you man, sir. God bless. Salamat. Gin acknowledge to mag-action, gin accommodate to. Nga man, kadamo sang mga establishmento sa sari store nga pa-GCash na mo. Selection gito dako atong eleksyon. Double check or pwede pa lang triple check. 1,000 na himo, 10,000. Pero di na to, mamaleran gito kung hindi matabalik ho, 9,000. Kabay pa, no? Nga mabalik to. Napakash na ko, no? Kung may intensyon to sa, pwede man na kung napakash ya, kung nakabati ba na si Jennifer M., pwede mo ibalik cash, no? Or pwede man gapon aksyon ipagi GCash gapon. Pwede na siya. Na-encash yun na, nakwarta yun na, pwede ibalik ya GCash gapon. No, kaya nag-text or nag-message pa kuno sa imo. Inday Jennifer, inang transaksyonan mo sa Amar dara sa area sang downtown nga si Inday Arla. Action Firing Line. 8:49 Action Radio Philippine Standard Time. Stand by. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang Okay, dugang sila nga mga mensahe, anay ho. Okay. Right, sige. Gima Zolueta Infante, thank you. Watching from Silay. Okay, dito sa dalawa mo. Si Angeli Lombres, mayang gabi Action Marlon. Tami ako gali ako sa nga tatay Alfredo Katagi sang happy birthday. Watching from Barangay Bakong, Bagos City. Diding Aloha Mianto, mayang gabi. Kay Bea Joshua, good evening. Tami ako. Komari Vanessa Mayo, kag Komari Jinky Diaradon. Salamat, Gid. Salamat, thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar
sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sang Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Mulang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa PN na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin nga yung patigayon ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir.
Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas dam lagi ha sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Friend sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga yun naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo. Cleansing, nourishing, kagabalansing. Amon isang Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Martes nga pangalagad November 22 tuwig 2022. Nagarakop naman temporaryo sa kalas gihapon sa katusan nga mga aksyon unit reporters sa News Center Action under Professor Lisay. There is a technical control action Nelmar Badera with action question James Binares. Ako naman action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio.